Sa number 10, Bagyo Obet sa sulod sa PAR na paabot mangin isa ka Super Typhoon. Ang bagyo nga may international name nga Saudel ang nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility launa 20 sini nga hapon. Gintawag na ini nga Bagyo Obet. Si Obet ang ikaapat na nga bagyo nga nagsulod sa PAR sini nga Agosto kang ika-15 sini nga 2026. Ginapaabot nga mangin isa ka Super Typhoon si Obet pero indi ini maglawig sa PAR. Buwas gina-forecast nga magwa na ini sa PAR pero pabaskugo naman sini ang habagat nga amo naman ang magadalas ng ulan sa western nga portion sa Luzon pati na sa Metro Manila. May duha pagid ka mga bagyo sa gwa sang PAR pero wala man ini sa mga direkta nga epekto sa lakat sang panahon sa Pilipinas. Padayon lang nga magtutok sa lakat sang panahon kay sarang pa magbago ang weather update.